friend. Ako si Pastor Ipafrasacal. Nga karon pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental, kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagakalipay kita dira sa Ginoo kay nahimo naton nga kaupod nga pastor, si Pastor Raydan Mayunggi Diretso. Pastor sa gihapon, kaupod sa mga kauturan, mga kabiyanan na nagasilimba dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Welcome gate sa buluhaton sang Ginoo. Abyan ang aton nga pagtuon sa 1 Corinthians. Nagdulong sa aton sa 1 Corinthians chapter 15. Sugod sa bersikulo 5. Akon basahon. Nagasiling diri, kag nagpahayag siya kay Cephas. Ugaling sa napulog duha. Ugaling nagpahayag siya sa kapin sa 5 kagatos ka mga kauturan sa isa kation. Nga ang kalabanan sa ila nagakabuhi patugtog karon. Apang ang iban nagakatulog na o kun nagkalamatay na. Ugaling nagpahayag siya kay Santiago. Ugaling sa tanan nga pinadala. Sa katapusan sang tanan nagpahayag siya sa akon man na subong sang tao sa indi pa ang tion. Kay ako amo ang labing kubos sa mga pinadala. Nga hindi takos pagtawgon nga pinadala. Bangod nga ginhingabot ko ang iglesia sang Dios. Apang sa bugay sang Dios amo ako nga amo ako. Kag ang iya bugay nga ginhatag sa akon wala nangin walay pulos, kundi nagpangabudlay ako sing labi pa sa ila tanan. Apang hindi ako, kundi ang bugay sang Dios ngayari sa akon. Bisan ako ukon sila, amo ini ang ginawali namon, kag amo ini ang ginatuuhan ninyo. Kabay abyan ang Ginoo magapakamayo sa sini mga pulong nga aton ginbasa. Aton ginatun-an diri sa 1 Corinthians 15 ang nanungod sa pagkabanhaw. Sa pagkamaton ang pagkabanhaw sa aton Ginoong Hesukristo ginhambal sa isa ka libro sa theology. This is the Gibraltar of Christianity. Kabalo kamo inang Gibraltar, nagatubang ina sa Atlantic Ocean, magsulod ikaw sa Mediterranean Sea. Isa ka malig-on ina nga pangpang sang bato, nga bisan ang unos kag ang dalagko nga balod halin sa Atlantic Ocean, nagabunggo, nagabangga, nagasugata sinang malig-on nga bato. Dugay na nga panahon, hasta karon, ara sa gihapon inang Gibraltar. Madamo sa mga tao nga hindi magtuo sa Kristyanidad. Ang ila gintuan ang mga ginatuwag assumptions and theories and teachings nga mga ideas and ideals lang sa mga nagpundar sini. Communism, humanism, kag iban pa nga mga reliyon. Isa ka kamatuuran na hindi nila mapanghiwala ang founder ng Christianity nga amo si Ginoong Hesus. Siya lang ang namatay, ginlubong, kag nabanhaw. Ang iba namatay, ginlubong, wala kid. Nakita magani sang iba ang ila mga lawas. Pero si Ginoong Hesus nagpahayag sang iya kaugalingon. Nagpahayag si Ginoong Hesus sa iya kaugalingon sa mga tao sa iya nga panahon agod sa pagsabdong kag sa paghatag sang informasyon nanungod sa pagkabanhaw. Nagsabdong siya sa kay Pedro o kung sa kay Cephas sa bersikulo 5. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw kag pagpakita sa iya. Ginsabdong niya kag ginhatagan sang kasiguruhan kag pagpalig-on sa nagduwa-duwa nga si Tomas.
Nagsabdong siya kag hiusa sa utod sa unod dito kay Maria nga amo si Santiago. Madamo sa mga panghiwala kag madamo sa mga explanation sa pagpatalang nga ini kuno si Santiago paryente, kasin, o kung malayo nga paryente. Pero kung tanaw nimo ang konteksto sa mga bersikulo nga nagasambit sa iyang ngalan, nagapamatuod nga ini si Santiago nga sa unang nga bahin sa pagkabuhi ni Ginoong Hesus, tugtog na siya napatay. Wala din sila nagbaton, kag nagsalig sa iya. So, si Ginoong Hesus may personal interview and revelation of himself after his resurrection to this James. O sa mga gitutunan ni Ginoong Hesus, may James the Greater, dako taas, kag may James the Less, nubo kagamay. Hindi ni sila amo ang James nga ginambalan diri sa 1 Corinthians chapter 15. Nga ari diri sa versikulo 7, nagpahayag siya kay Santiago ugaling sa tanan nga pinadala. Kung imo basahon ang Galacia 1:19, naghambal dira si Apostol Pablo na nakapakikita siya sa kay Santiago ang utod ni Ginoong Hesus. So isa sa mga katuyuan ni Ginoong Hesus nga nagpakita siya sa sining mga pila ka mga tao amo ang pag-rebuke kung pagsabdong sa ila. Kadumdum kamo nga may gitutunan si Ginoong Hesus nga nagduha-duha. Kag amo ito ato si Tomas sa 1 Corinthians 15:7. Ari na diri si Tomas. Ugaling nagpahayag siya sa kapin sa 5 kagatos ka mga kauturan sa tion nga ang kalabanan sa ila nagakabuhi patubtob karon. Then nagpahayag siya sa napulog duha. Inang napulog duha abyan amoy ng mga tao nga mga apostoles na intradira si Tomas. Nadumduman ninyo nga napulo ka mga gitutunan dito sa upper room tungod sa ila kakugmat kag kahadlok nagtililipon kag nagpahayag si Ginoong Hesus sa ila on the day of his resurrection. Then ginsugiran nila si Tomas kay wala siya sa sadto nga panahon kag pag-abot niya sinya kun hindi ako makakita sang iya mga samad o kon mga pilas kag matuslok ang iya nga kilid inagyan sang bangkaw nga nagpabilin dito ang samad o kon ang pilas hindi ko magtuo. Then a week later, that would be a Sunday, nagpahayag si Ginoong Hesus sa napulog duha. Munay amo nang termino sa mga sumulunod ni Ginoong Hesus. Sa pagkamatod, unsila na sila. Pero ang general term, o kung ang generic term sa mga apostoles ni Ginoong Hesus, gintawag sila na pulog duha. So, ara na si Tomas. Si Ginoong Hesus nagpahayag sa iya kaugalingon, hindi lamang sa pag-rebuke sa kay Tomas, kundi sa pag-reassure sa iya. Nga ano siya? Kag sino siya? Ang hambal ni Tomas, Ginoo ko, kag Diyos ko. Ginhambal ina ni Ginoong Hesus sa kay Ginoong ginhambal ina ni Tomas sa kay Ginoong Hesus, Ginoo ko, kag Diyos ko. So, when Jesus Christ revealed Himself to these special people, it was a rebuke and the giving of information about His resurrection. Rebuke and reception sa kay Cephas. Rebuke and reassurance sa kay Thomas. Rebuke and reconciliation with a brother in the flesh sa kay Santiago. Now sa versikulo 6, si Ginoong Hesus
nagpahayag sang iya kaugalingon sa tapos sang iya pagkabanaw. Agod masigurado gid nga matuod siyang nga nabanhaw. Nagpakita si Ginoong Hesus sa mga limagid kagatos ka mga gintutunan, mga tumuluon na Ginoong Hesus sa isa lang kakaigayunan. One time, nagpahayag siya sa 500 brethren. Why? In order to demonstrate the reliability in the integrity of the resurrection. Kay parehas ang nagapahibalo nga siya kuno ginhambalan sa Ginoo nga ikaw na ang appointed Son of God. Siya lang man. Siya lang. So how can we be sure nga matuod inang iya ginhambal? Pero ari, 5 kagatos, one time nagpahayag si Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon sa sining 5 kagatos ka tumuluo para nga mangin reliable, mangin may integrity ang balita sang pagkabanaw. Multitude of witnesses. English, after that he was seen of above pagani, 500 brethren at once. And then, the majority of live witnesses sa panahon nga ginsulat ni Apostol Pablo, madamo pa sang buhi na nakasaksi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Silindra, of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep, meaning some are already dead. So nabanhaw si Ginoong Hesus kag nagpakita siya siya kaugalingon to demonstrate the reliability in the integrity of the resurrection. So si Ginoong Hesus nabanhaw gid man. Nagpakita siya to rebuke and inform those who doubted, those who have had mixed feelings about him. Pareho sa kay Cephas, si Pedro ni siya, he denied the Lord 3 times. Ginrebuke siya pinaagi sa resurrection. Then ginbaton siya sa gihapon sa Ginoo. Rebuke and reception. Dito naman sa kay Tomas, nagpakita si Ginoong Hesus sa tapos nga siya nabanhaw to rebuke and reassure Thomas. Nagpakita man si Ginoong Hesus sa kay Santiago, ang isa sa mga utod dito kay Maria. Rebuke and reconciliation with this brother in the flesh. Kay si Ginoong Hesus, may mga utod siya dito kay Maria. Siguro magadibati man ikaw, madamo sang mga bersikulo nga imo gamiton sa pagpanghiwala na si Ginoong Hesus may mga utod. Sige gamita ina kay ikaw mag-atubang sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Imo ginsikway di lamang ang living word of God, kundi ang written word of God. Diyos nga balahan, salamat. Sa balahan kasulatan, nga amon matamdan, matun-an, mabasi ang amon mga doktrina, mga ginatuuhan, agod magmalig-on kami nga mga anak nimo. Pakamayo ang amon adlaw, giyahe kami sa mga desisyon, sa mga pagpili. Buligi kami sa amon nga mga pagtrabaho. Tagi kami sa ihibalo, kaalam, kakusog. Himuaman nga ang among mga kabuhi mangin alagyan sang pagpakamayo para sa iba ng mga tao. Ilikaw kami, O Diyos, sa pagahulog sa pagpakasala. Pasunda kami pirmi sa imo. Magalakat kami sa matarong kag masanag nga dalan. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini ginaampo kabay pa. Abyan madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa sa kay Pastor Israel Gilardi Zamora, Elsie Bakang, sa kay Janet Panso, kay Noemi Nala Mirolaga,
Michelle Tingson, good morning. Kag sa mga kauturan nga nagapamati sini dira sa Hinubaan, San Jose Sipalay City, Kaliling Kawayan, Bulubulo Kawayan, Tapi, Batayan B, Daan Banwa, kag dira sa Kamingawan, Kabankalan City. Halin pa diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epapras Sacar, nagasiling, ang Diyos magasunod, magaupod, kag magauna sa imo. Adamo gid nga salamat